Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. This time check is brought. Blue. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa ngalan ni Aksyon na Brian Morden, ako naman Aksyon at tayhupon checking in diri sa inyo Lunes nga pagpangalagad o Lunes nga presentation sang inyo palatuntunan Aksyon na Firing Line. Karon iyang Lunes, petsa 20 na kita sa bulan sang Disyembre tuig 2021. Sa magka-aksyon tayo, hindi ka mo magkalipat. Ang countdown naton before Christmas Day, may yara na gid lamang sang 5 kaadlaw ho ang nabilin o make it 4 nights. 4 na tulog na lang, dali lang ni, no? Christmas na dayon. And then, may ara naman sang 12 kadlaw ang nabilin bag-o naton isla ng bagong kalendaryo kag magatakop na ang tuig 2021. Welcome to the show until 9 o'clock in the evening sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Morden. Ako naman Aksyon at tayhupon checking in sa magka-aksyon naton nga nagamonitor na via online. Ang mayara lang available nga internet connection amuman sa on-air ang mga lugar nga mayara lang supply sang kuryente nga makamonitor sa aton karon nga gabi. Hindi tanan May mga lugar particular na sa south nga sa gihapon nagaproblema sang supply sa kuryente. Why gihapon ma-restore ang power supply? Iway ta mahimo no kay part ina sang epekto sang bagyo nga si Odette. Una sa balita, una sa aksyon. Antes ang pilag ka mapambukas naton nga mabalita kag informasyon karon nga gabi unahon ta ning pagtsakyar sa lakat sang panahon. Hibaloon naton gikan sa PDMP Litsab Gani Republika. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. For the latest weather advisory, Aksyon Gan, mayong gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Art, no? Sa aton mga listeners, mayong gabi. Ari atag naton lakat sang aton tiyempo sini nga gabi. Lunes kita karon, Disyembre 20, tuig 2020-21. Nakibot ko kay daw, as usual, daw niya kulis ang imo bulos. Ato tong imo nga partner sa Sipalay. Dason, Matiner to sa Aksyon Gan, good for
Mga 3 days to siya. Gagali, oh. Ahay, Luzon, maupod kita ne. Nakibot ko gina nga nakatawag ka, wait ko kasabat mo. Sige Aha. lang, way kaso. Ari, lakat sa aton tiyempo, no? Share line ni, nag-aabito gyapon sa nasidlangan nga bahin sa naminhan kag sentral sang Luzon. Nga, ini ang share line, posible nga ma-dissipate ni siya. Buslan sang amihan nga padayon ni siya. Magdadala sang may pag-uum-guum sang kalangitan at sang magalumon ang kahawaan. Nga may mahinay, o kung manipis lamang nga pag-ulan, mabatyagan sa Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon. Samtang ang iban nga kapungsuran, generally for radar kita, no? Luwas lamang may isolated nga mga pag-ulan o kung pagpanagoob. Bisan ang tropical cyclone, sagwa na sang aton par si Odette Bla, muna siya si Ray, malayo na ni siya. Kag may mga trough pasagapon nga haboy dire, no? So ini ang share line nag-aapekto sa Cagayan Valley kag Aurora. Ang idulot yan ni magalumon ang kalangitan sa gihapon. May lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Ang northeast monsoon sa gihapon o kung hangin amihan, no? Ato siya nag-aapekto sa iban nga bahin sang Northern Luzon kag sa Metro Manila, Cordillera Administrative Region kag Ilocos Region nga may idulot ni siya nga may pag-uum-guum ang kahawaan hasta sa magalumon ang kalangitan, may naligwin ini nga mga pagulan kag sa iban nga bahin sang atong kapungsuran amuman may pagulugal uman ang aton kahawaan hasta nga magalumon ang aton kalangitan. May idulot ini saya nga naligwin nga mga pagulan o kung pagbanagoob kag tugay ini sang localized thunderstorms. Ang seaboard sang Luzon aral sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa direksyon na aminhan na sidlangan pakadto sidlangan kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang Visayas ug Mindanao, isa lang kita, no? Sa ilang coastal water condition kag forecast wind diri sa aton sa western seaboard sa Kabisayan. Aton mabatyagan ang mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa gihapon namin na sidlangan naton mabatyagan sa kabugusan sa isla sang Negros. Kag ang kondisyon sa aton kadagatan nagbalik na sa normal aran na sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sa balod sa aton baybayon sa probinsya nga may takos ini siya 0.6 hasta sa 2.5 metros ang aton nga astronomical tide action ad. Okay. Alas 11:21 karon ang aton tao 1.7 kag magabalos ang hunas alas 6:54 na buwas sa aga, no? 0.0 metro ang kanabawon. Kag alas 5:27 sini nga po nagtunod si Haring Adlaw magabutlak ini si alas 5:56 buwas sa aga. Okay. Ari kita sa gihapon 25 hasta 31 degrees Celsius, 37 o kon 87.8 degrees Fahrenheit. So manalakat sa atong nga tiyempo sini nga gabi, no? Kag ang aton paabiso daw ara ginawa sa YouTube naton isa ka low pressure area. Daw manugsulod ni sa pizza 24. Maporma siya outside sa par pero ma-record niya ang idulot ni ulan gyapon, no? Uy. Pero hindi na niya tanto katama nga prestige sa aton. Pero saan itong expected nga makasulod sa Pilipinas? Inang pizza 24 24. Ay ba, mamaskwag sa iya? Maricarb lang siya, no? Maricarb lang siya. Medyo manglubaybay lang dahil sa Eastern Visayas sa Aurora, no? Kaya makon mo na. Luzon hinamputan niya di sa gihapon ang Surigao kag Siargao. Pero daw hindi man critical ang iyang banta. Ay, Okay? salamat. Oo. Ulan lang.
Tiyama, Si kung Vulcan. kamay pa nga hindi naman sulit ang mamunog o madamol nga ulan. O gani. Bantayan ta na siya, tabugon ta siya kung kana. Babuligi gid ikaw lang yung solusyon mo. O are, sa Bulkan, wala katayog ni volcanic quake, no? Ni Bulkan Kanlaon, hindi siya visibly makita kay natabunan isang panganod, Okay. slightly deflated na mamaga ang iyang bulkan sa iyang baga. 282 tonelada ang supling ginbugaya sang pizza 8 sang Disyembre, no? Dason hindi pa pwede mapasudlan sa aton general public ag stakeholders ang 4 kilometer permanent danger zone ara Japon si Bulkan Kanlaon sa alert level 1. Ang manipabiso sang DOST Peoples in collaboration sa aton command center. Okay. Kag sa earthquake information, di ko may nakita nga nagtayog sa occidental kag sa oriental side. Salamat. Mhm. Tiyo mo na tanan. Oo. Lakat sang timpo kay Bulkan Kanlaon kag earthquake information. May latest ka dira nga daw consolidated and updated report coming from the south? Hasta subong action art. Mm. Sige. Nagadugang lang nga dugang. Okay. Ang kabilugan ni nga barangay apektado from San Carlos down to Hinubaan daw 596 ka barangays. Sus. Dason pila ka pamilya ni. Ang total daw 40,000. Ilang 40,000 amo na siya ang latest as of today. Ha? Siling ko as of today naga-latest ang 40,000. Subong sige pa, ginakulay pa. Sus. Oh. Gadugang lang ni gadugang. Mm-mm. Ang i-report ko ni sa imo boss lain naman na. Sige dugang, no? Ati sige. Oh. Tawagan lang ka buwas pero tong death toll naton pila na? Ang mga nagkalamatay bla? Sa nagkalamatay ta daw 31 pa lang wa di mabutang ang casualty. Pero ang amon sinistorya to ginas command center do 31 mo. Madugang man na siguro, no? Madugang pa. Oh. I see. Say ang gina-specify sa di ang number sang evacuation center, ang attached nga ang affected nga barangay, dason mga populasyon. Okay. May classification. Pero ang casualty, why pa di maupod. Sige. Kung sa boss, ikaw, Teo, iatag ko na sa imo. Ako buwas nakita ito mo sa aga bisan day off ko ma-duty ko bangod sa imo. O sige, pwede man. Kay si Action Bride ng mga 2 days to siya and 2 nights and 3 days ang tineri si Palay. Pangitaon ko ni karon, ang sige. mo kay balan mo dudong sa mo kay Okay. brown out mo. Problema tang suga ang komunikasyon ta. Komunikasyon gid ang problema, mungkin ika-contact bayo eh. Action gan, salamat gid. Oo, sige. Action at may gabi dasin mo. Salamat, May trespass, ha? Sige, salamat. Okay. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Gani Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sa pinaka-latest nga weather advisory, hopefully nga ining gina-expect nga by 24 nga manglubaybay na naman sa pungsod Pilipinas nga low pressure hindi lang kuntani magdala sang madamol nga ulan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Daw nagakadudla kita basta gani may balita nga malain nga dalagan sang panahon or tiyempo daw na kuan ang ginhawa sa mga taga Southern Negros, no? Nadudo ang ginawa nila matapos nga naglabay si Bagyo Odette. Nagligad pa to nga simana until now, last Friday ang umpisa sa iya sining epekto, ang aftermath, tiyari na ta Lunes, in fact, waay gidyapon kuryente. No, dito sa Sipalay area, Hinubaan area, ang lain kay ang expected nila nga pwede ma-provide sang Noseco ang supply sang kuryente basi medyo maglawig pa.
Sa balita, una sa aksyon. Pre baloon tayo na karon dugay-dugay mga kaaksyon diri sa Metro Bacolod. May pilaman ka mga area that includes dira sa area sang Talisay and Silay. Now kung naka-experiensya kamo karon na gabi, actually on the way kita diri sa studio per te kadulom dira iya sa may area sang Burgos Feeders. That includes Burgos Feeder 1, 2, 3, and 4. Matapos nga may ara sang emergency repair nga ginpatigayon dira sa bahin sang 69 kV Bacolod Silay. Amoy nang rason nga affected areas ang Silay, Talisay, Mountain View, and Burgos Feeders. Ang estimated nga kalawigon sang ila repair isa ka oras. Una sa balita, una sa aksyon. Abay pakuntani nga tapos na ini as of this broadcast time. No, para at least balik man ang kuryente dira sa lugar. Ay bertiya kasubo sang sitwasyon si Odette nga nag-igo diri sa Pungsod, Pilipinas. Ang iya sining nga epekto tuman sa pangalangabuhian, kabuhi isang tawo, may mga nagkalamatay, may mga palangabuhian kag propiedad nga nagkalapyade, kasapatan nga nagkalamatay, inabalang kay matamaton naton, no, diri sa aton sini nga pagpangalagad ang numero sina. I know that hindi matapos and maybe within a week, no, subong nga si man na basi may mga update na ina siya. Una sa balita, una sa aksyon. Now, karon na gabi, nanong pinagkamadalag ko nga balita nga aton tutukan. Unahon ko dugay-dugay on special assignment si Aksyon Brian Morden. Amo ni ang rason kun nga ang team sa Aksyon Radio Bacolod nagpadala dito sa Sipalay, Kawayan, and Hinubaan area that includes sa Ilog kag Kabankalan. Bangod si Bagyo Odette, ang iya sentro kag ang ginbira na ginbayo ni abi kag among lubos nga nahalitan. Amo ini ang Southern Negros. Ti grabe ho. Habakon mo mga tawo to gasalala subong palangita ay isang generator set sa may ikasarang nga magbakal. Supply sang tubig ginakulang. Ang supply sang gatong ginakulang. Ang mga pumunuyo at least nakabato na sang ayuda. Now, good news lang because ang pag-intindi ko nagkadtugid personal na dayon to pagbisita kay na ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginamonitor ko ato kaina because importante nga sa sining nga sitwasyon kita nga mga Pinoy makonsider nga maisog kita iya nga bisan ano man nga pagtilaw, ano man nga dilubyo or mag-igo sa imo nga emerhensya, ano man nga mag-igo sa aton nga kalamidad, kita nga mga Pilipino makasarang nagayuhom pabisan sa tuman kabudlay nga sitwasyon nga aton na eksperyensyahan. Una sa balita, una sa aksyon. Kita nga mga Pilipino kag mga Ilonggo, mga hiligaynon, mga mabakod kita kurason, nga masarangan naton initanan nga mga pagtilaw. Pero check karon ta ang aktual nga sitwasyon, pila ka adlaw ang nakaligad after nga mag-igo ang bagyo didto sa SOR nga bahin sang Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Kira iya makita mo mga partidos kudras Kanduni, Kabankalan, Sipalay, Ilog area, do halos may mga paryente kuda even in Hinubaan. Kasubo lang tawon mo, ang mga pictures nga inang may available lang nga nakapadala ang nagapost actual hindi pa yataga dito sa Sipalay, mga himata nila sa iban nga malugar nga kung kaisa guro may signal mapadalaan naka-picture, amo mag-post, gakakibot ka lang mo. Sus, amo ginigaling halit kang gindulot niya. Una sa balita, una sa aksyon. Ang probinsya sa Negros Occidental paagi sa executive order ginpagawa sang gobernador. Nagdeklarar na o ginpaidalom na sa state of calamity ang bilog nga province. Now, i-discuss ko lang na karon with Aksyon Marlon Hinovia and additional info sa pagkarid may pila ka mga aspirants gali sa national position nga nagkadto diri sa aton.
Now, sa lokal, gihapon, Bacolod City, may ara ya, meeting kag assessment ang City Disaster Risk Reduction Management Council. Anong ginsugilan nuna nila? Check na lang na. And of course, first day sang second National Vaccination Drive, Bacolod ng Negros, ang Negros siya ti alangan tong South to, mga bakuna kay imo nga ang tao to naga lalain pa agad makabangon sa pag-igo ni Bagyo Odette. Una sa balita, una sa aksyon. Kagiban pagid karon nga mga development gikan sa Kapitolyo Provincial kag diriman sa Bacolod City Hall. But for the meantime, ari ay ginakuha ko gid ang inyo atensyon kag mga igdulongog, mga tagpalamatita, ari ang komprehensibo nga pagplastar. First day in Sipalay City nga nalabot sang news team. Lakip na sa pila ka malugar nga liwat ginbalikan because Akson Marlon Hinubia was there yesterday. Pero ang nalabot niya lang Kawayan, Ilog, and Kabankalan. Ano ang aktual nga status? Ano ang bulig nga ginakinahanglan sa pumuluyo? May ayuda na blang nag-abot dito? Ano ang ginpalayag kaina sa presidente siya pagpadulong? Kag iban pagid nga mga sitwasyon direkta dito sa Southern Negros. On special assignment ang regular anchorman sa Akson Firing Line, we have Akson Brian Murden, direkta sa SOR nga bahin sa Negros Occidental. Diin siya dapit subong gabi. Akson Bray, may gabi, please come in. Action art may gabi kag makahalanosbo action art nga experience siya ang aton nga nasugata sa sining mga tinion diri sa syudad sang Sipalay kag bisan pagani dira kaalon sa may banwa sang Valladolid. Naon po Sipalay area bangod sa makit-an mo action art nga paglampaso kag pagkumos ni Bagyo Odette sa sining nga mga lugar action art. Nga naka-mention kita nga grabe nga pagkumos kay matan-awan mo action art ang mga puno sang kahoy, ang mga pananom, wala pili, mais, humay, kasagingan, mga kahoy nga mga century-old action art, kag mga bag-oman nga tanom, gin pangtumba ni Bagyo Odette action art. Kag ina makit-an ko sa kilid palang ina sa National Highway, way pa ko ideya sa mga uloonhan tagid nga portion ko na tagid ang sitwasyon dito. So ang area sang Sipalay halos bugos nga sur nga bahin sa probinsya sang Negros Occidental totally blackout sa sining nga mga tilyon humalin pa siyang nagligad nga pagkatapos sa bayon ni Odette diri action art. So insakto itong ginamuno mo diri kaina nga ang Sipalay itong ibang parabanwa kag syudad diri nagaantos subong sang kainiton, nagaantos nga wala sang baterya ang ila sini nga mga cellphones kag nagaantos man sa tinatawag natin supply sang tubig action art. Madamo kita na labyan nga mga retailing stations hindi lang dito sa Sipalay kundi sa ibang pangabanwa kag syudad nga ang nagalinya action art gatos ka mga container agad nga makabakal ini sila kay wala sang supply gid sang tubig action art kag ina tanan nalabyan naton sa mga retailing station nga may ara sang generator. Kaya amo na karon ang pinaka-source of supply nila sa ila kuryente, amo iya ang generator action art. Now, nag-focus kita diri, asto dali sa palayag mo kung ang presensya ni Presidente Rodrigo Duterte, wala siya naka-abot diri sa Sipalay action art. Si DOH Secretary lang litong nag-abot na kina? Why dihil mo non-action art ka nag-abot sa dire kay kalinong lang di sa Sipalay sa sini nga mga tinyon kada do ka sekreto gid lang action art kapag abot nila dire although nga tinagtinguha kita nga makit-an tama na mga national figures nga makaabot dire sa syudad sang Sipalay ang pag-intindi namon nga dira lang sila hasta nag-stop sa syudad sang Kabankalan action art Okay. Kay mismo ang alkalde diri sang Sipalay nga si Mayor Gina Montilla Alvarez ang nagpadulong sa Kabankalan. Bangod sa report nga ato dito
ang pila ka mga public officials gikan sa National Action Act. Okay. Na nag-focus kita diri sa syudad sa Sipalay, ang mga residentes tarihon mo di hambal nila sa 50 kuna ka tuig na nagpuyo sa sining lugar. So then pa lang sila naka-experience nga kuno na huna-hunaon daw katupusan sang ila kalibutan diri Action Act. Sus. Sa natabo ang bagyo nga si Udet. Pinahon ko lang i-slide ko lang ni Action Act, ang patay subong diri nga na-recover na 17 Action Act. Tag ang missing 7. Sunod diri sa DRRMO nga hindi pa na final nga lista nila. Kag way man sila nagapaabot pero base may i-report pagid abi nga missing sa amo ni missing si Amoto. No? Sunod diri sa ila sila nga DRRM nga coordinator nga si Mr. Jonilo Bugtae Action Art, ano? Bugtae, balik councilor na sa subong no incumbent. Way lang ko nakapamangkot kaya nga kon nga pamangkot kaya na di coordinator siya sang DRRM Action Art. Oh, okay, councilor na singuna si councilor Jonilo Bugtae mo. Kuan na siya. Nakamuno, magkusay ka dito, pero ko interview sa imo, dahil subong ako kita personally, sa Action Art, kaya siya naabtanta dito sa opisina mismo, ng CDRRMO, ano? Okay. So, sa iya, nga 17, diri ang patay na o na-recover na. Ngayon, mga patay nga ini, halin ini sa mga kilid ng Suba Action Art. Ang iba nagdasok sa idalom sang Taytay. Ang iba naman niya nakutkutan sa idalom sang duta nga natampukan Action Art sa dalugdo sang tubig. Okay. In fact, pag-abot na kayo na sa pinakauna nga Taytay, ginatawag nila itong Cartagena River, Taungan. Taytay o Suba sang Taungan, sakot ina siya sang Hill Montilla. Okay. Nakaabot kita dito nga may ara sang bakho nga nagkutkot dito Action Art. Bati may nakutkutan dito nga isa ka karabaw. Nga madako nga karabaw Action Art. Kasi malain na ang iya sini nga panimaho. So sa mo nga lugar, dira nakutkutan ang malapit pulo ka mga bangkay nga naghalin sila iya sa mga barangay Action Art, sa mga barangay nga Kamandyangan o Kanindangan, Kanindangan, Kanbidyangan, Kabadyangan, Turay. Kabadyangan, ano man, Kabadyangan siguro? Kabadyangan, Kanindangan, Turay. Mambaruto. Amo na yung mga barangay nga mostly affected Action Art, dito halin ang ining nasambit iya nga mga bangkay. Okay. May araman sang isa ka pamilya nga limagid sila nga subong padayon para ginapangita suno kay Bugtae Action Art. Okay. So hindi yung pamahambal ina kung sino kay mas ginapakamayo nila nga ihambal kung sino ini kung makita na gid ang bangkay nga sigurado na gid ang Action Art kiti missing pa lang ato sila no. Okay. So ang gakatabo sa mga Action Art padayon ang search and retrieval operation diri sa syudad sang Sipalay. Gauntap na sila kung ilang tulong na ginang sitwasyon kaya may kabudlayan sa elektrisidad. Gapahuway-huway man sila sa ilang sining mga sitwasyon Action Art. Ano? So ang syudad sang Sipalay may ara ini sang 17 ka mga barangay. No? 17 ka barangay nga San Jose, Lauhang, Nabulaw, Marikalom, Manlocahok, Mambaruto, Kilmontilla, Kayhagan. Alas 7:24 Action Radio Philippine Standard Time. Si Action na Brian Murden ang inyo ginapamatian. Latest update ini kag sitwasyon dito sa Sipalay City. Again, ligom, dulom. Wala supply sang kuryente. Problema pa kay gasigi ang search and retrieval operation. Arin na si Action Bray. Action Bray? Action Art, ano? Namuno pang Cartagena, Kanturay, Kamindangan, Kabadyangan,
1, 2, 3, 4, kag 5. Mhm. Ang ini tanan nga mga barangay apektado ni sila tanan nagsugod. In fact, tawag diri ni Sir Bogday nga 100% nga apektado ang dudos nga syudad sang Sipalay. Mm. May ara sang 19,154 ka pamilya ang apektado nga naglabot na sa 79,199 ka individual pinagsulat. Ang nagapabilin subong sa evacuation center, Mhm. 1,254 ka individual o kon 301 ka pamilya. Kag may ara sang 9,773 ka mga puloy-an ang partially damaged. Mhm. Kag 2,909 ang totally destroyed. Action art sining si Bagyo nga si Odette nga gindulot nga diri sa nasambit nga syudad. Action art. Sus. As to sa food tax, wala untat ang dinulaungay nila mga ayudas, action art sa mga affected nga mga families. May naabdan kita diri nga isa ka pribado nga institution nga naghatag sang ilaman nga bulig yung pagi diri sa DRRMO action na art nga sari-sara ini mga pagkaon kag iban pa agod nga ipadala dito sa nasambit iya nga mga pamilya nga apektado. Mhm. Ang palayag ni Bugtay ang what's next line? Nagkumusta nga ng Risapo, no? So, pagka from 12 o'clock or 11:30 up to 4:30 sa kagamog itong kumpaya kayo. So, especially sa mga 2 to 4 o'clock sa kaagawon, nagtatay mga nag-resume kami sa kamong operation na karoon mga 4:30 nga na away-taway kamayang 5 ang muna tunga doon natibot na kami nga pag na mo din sa amon na obseryo hindi na sitalay ang amon nga nagkuhan. Kumagang tanong na kaway, mga sanga na lang ang dirin, wala na sa mga taon. So hindi na kami kapos kasi nagkento kami sa amon nga gym. So may mga pusti, may mga obstruction na sa dalan, so nag-clearing na kami na yun sinasugod sa tungat daw. And then tangaga, muna po nag-start kami sa namon nga rescue operation pero hindi naman kami kasulod sa mga barangay tungod nga pag hindi naman kami kagwa dito tungod sa bahana. Tungod nga daw na naramon sa gabi nga nag-anugit ang storm surge diri sa atong coastal area. No? Grabe na sa poblasyon. So, hindi kami pinigama sa pinitreat sa mga barangay tungod kinanan gid namon sa equipment nga para magkatabok. No? Para matanaw na to, na-assist na to ng mga affected barangay. So, biska na nga, mong gisapyan ako, una nga nakaupo siya, mong gisapyan ang loader nga para makatabok lang. Pero bugayan kami tungod nga, ang talang nga kaway nga sa ato national highway. Ang ilatanan nga tumba, ari sa tunga sa highway. Kaya sa mga wiring kag ang electrical post ang ato nga mga lusiko. No? So, explain nga, nakaabot kami sa mga areas kasi nanangin natin sa clearing operation. No? So, amo to nga po kamay nga daw nag-cancel sa aton nga operation but ang aton ginakasubo ika-apat na natin subong adlaw since kalagano sa aton operation subong sa aton nga update mayara kita kanina nga 16 nga batay walo ang missing. So sa kanang gid nga po daw tarang mga 4 o'clock may isa ka info naman sa aton nga may nakita naman nga kadaver dito sa area sa nga Ilong Kiniha. So na ano na to na identified na concerned subong ang iya nga kadaver ari na sa aton nga cemetery. So nagduga nga ato na batay subong sa ining oras kaya ang sipalay nga confirmed this city ka patay kag mayara kita pito ka missing person pa. So sir na kilala na gid sa natin. Kilala na tanang kagiliban sila na sa ilang mga pamilya. Dili siya mostly nga mga barangay. Ang damo mga sisna sa aton casualty isang barangay Kabadjangan which is ang aton Aplan barangay. Ang aton naman barangay ari lang sa aton nagwaan dagang Muntilia. Matang init nga mga patay nga na recover naton nga na-retrieve naton. Halos sa ilang sinitaran mo sa sa River Banks ang Sipalay River. At ang Sipalay River ang dito. Ang mayor naton nga suba. Action night portion lang sa palayag ni Sir Bogtay angot sini. So ang mga karbaw, baka, baboy, may ara man action night nga makilala pa sang ila sini nga mga tag-iya, mga amo nila
pero kaalos action art hindi na makilala kay ang mga Naghabok itsura na yun. Sila yung naghabok Oo. na gurong lawas niya. Nagalalabok ang lawas action art kag dandi kadagid man magkalapit sa action art kay ang sitwasyon sang baho niya pasensya sa nagapanihapon hindi nagid intindihan action art ano. So ang ila sinidring CSWDO o kon City Social Development Office diri nagatingob sila sa persa sa DRRM agad sa patigayon sang tanan nga mga consolidation sang pagpatigayon dulong sa ayuda retrieval kag kun ano pa gintingob bilang persa diri para isa na lang ka trabaho action na art ano. So sa sinima niyo nagatali pa sila naga-meeting pa sila kay parang ang ila sining report action art hindi man sala-sala action art. Pero action bray, ang mga food packs, I understand ng Philippine Coast Guard, nagkargahalin sa DSWD Regional Office 6. Kumusta nakalabot na da? Ay, yes, action art, may regional nga mga buli galing sa DSWD. Ang amo nang ginamention mo. So, ginapanagtag na talan-talan action art dito sa mga dapat tagtagan din action art. Ano? Pagod nga, hindi man nagutman kay sa buong action art. Why ka man anihon? Why gid bilin ang action art mo? Sus, Kag may grabe. iban diri nga wala man sila may nabilin action art bisan mga bayo. Why sila ilislan? Why man kwarta action art? Kaya nagkalabasa man, nagkalaanod. Ang ibang secure nila, ang mga papilis nila abe, pero bangod sa grabe kataas nga tubig action art, ang iba nagakalipat naman lang kung di nila nabutang ini. In short, kung sa mga salakyan pa nga nagbunggo, lang so do ka total wreck ang natabo sa ila. Wasa agid ang pangabuhi nila action art diri Grabe, sa no? nasambit mga 50% di action art sang mga pumuluyo diri nga kung imugid lang tawon sa mga hitsura nila ang ginatawag nga hopeless action art mabatyagan mo mo. Dahil ka magpanilag sa ilang sa nga sitwasyon nga pungko sa duwasang balay nga nagakaurungan. May ibang kaman nga nagakulokadlaw pero ginalingaw na lang balang kaugalingon sa bangungot o kondamgo nga nagluntad sa ilang action art. May isa ka diri ka na istorya nga pamilya nga sa 11 sila duha action art ang nagkalamatay sining nasambit iya nga udyet nga bagyo. Ang napatay diri nagaedad sang 13 anyos hinago pa lang ang ngalan kag isa ka 66 anyos nga lola action art. Uy, do kilala ko ng parintin na kilala ko. Ang ngalan sang lola action art dali ko check ko lang di si Maria Biasong. Oho. 66 anyos kag ang 13 anyos diri si Laika lang Ang pangalan taga Purok Sandia Marabo Barangay Mambaroto action art. Bao dira na sa Marabo, ang damo kwan action bray, damo tanom kalabasa. Okay, so subong hindi mo na makitaan ito ang palibot action art gahalalapa na tanan ang talamnan limpyo kasama action art mo. Bali ang alagyan sila sa pakadto sa Marabo, kung nagadulog na approaching sa ila proper or sa Taytay bala action bray, diri ni sila sa kilid mapatuoho sa ubos-ubos lang sang kita mo na kay Mr. Sandy sumugat. Yes, action art. Sa ubos-ubos sinadra na sila malabay. Maliko pasaka to, do pasaka sila. Padulog to sila pero medyo nanubuan na sila day. Kung maglapaw sa okay. sapa dito kinabunggo sa ila to. Faith ka nubuan to siya gali. Kaya kung ako maglalantaw kayo na doon pasaka, pero nubo to galing lugar nila. Nubo na sa unhan kay Oh. ari kung magpataklad ka dilain na siya ang sa ubos na da nga skilid pang amo na da Marabo kadragi sila guro was amon to nga naglapaw sa sapa dito kasi ilang tupa. Yes, action art sa kilid, highway ng balay nila. Sa unhan ko rin may pang to nga may Na supa, ti amo na action da art. Marabo. Marabo. Mapatik Oo. action bray ang tubig na da. Nakakadto ko na nakatiner ko during the time nga ra kita sa NGO. Ang ila tubig na action bray do nagakulor pula. Gado gasolina bla. Gado hindi okay. ka mag-inom da sa tubig nila.
Halin na guros babaw to sa mga kwanbla, mga ginamina to sing una, ginapaagi nila sa balas, uling, bato para nga magtinaw. Paha. Amo na da, tidra gali ng maglula. Dira ang maglula, actually, ang Ahay. nagkalamatay nga ini. Arang istorya, kay isang sining nga gabi, pagkabata dito, Okay. natabuan gud nga nagapangadi sila action art, ginapangadian nila ning duha ka mga Sus. patay nga nagatuparay sa sulod siyang puloy-an. Wala naman lang ko gani, nagsulod pa kag magkuha sa litrato, dati ka magambal kina nga patay, imagine mo na lang na may lungo na nasa sulod sang puloy-an action art, no? Okay. So may lang kay nagwa diri si Inday Nicole. Kuan ini siya, lola niya ni ana patay kag pakaisa niya ni ang 13 anyos nga si Laika action art. Sa panugiran ni Nicole action art, mga last 10 ang gabi, nabatsaga na nila nga mamadlos na gid man ang hangin kag ang ulan action art. Doble mo. Madlos ang hangin nga grabe ka kusog. Ang ulan man nga 40 man ka kusog action art. Kung kaysa kuno do gauntat man pero mas damo ya ang mas lawig ya ang pagbubog sang ulan kag hangin. Okay. So kay duha sila kabalay nga tuparay ang ining si Nicole kag ang iya sini nga Iloy kag ibutod kag iban pa magamay na ilang balay nila. Ang sa kay lola nila Alas 7:37, no? May ara gid problema. Actually, communication, nalipat lagi ko mag-check action break kundi nag-exact location nila kay at least pwede siya matawgan subong. Dili gani sa Bacolod nga ri ka nagid sa proper di cellphone mo subong hindi katawag action break. Ano nagaka-auto? Subong din kaga-report ka at least do may communication ka. Ari ko dito sa may opisina sa CDRRMO mismo. Lapit sa Ilaman City Hall da nga ri sa right side niya ako magpabaybay ka na. Ano old city hall na sulat? Ano naman mo? Ang old City Hall nila ra ka mo da lapit. Yes, sulat kay ang yung city hall nila. Ayo tuya Hilmontilia tuya eh. Hilmontilia tuya sulat. Oo. Kag ang may balita diri kay si Smart nag-andar sulat. Uy. Mayong signal ni Smart D. Si Isglobe naman niya, lockdown si Globe at Sunar, no? Wow. Mas labi na gid si dito. Wala na gid si dito kita adi. Si Smart mo ni si Bong, lipay mga tao di kay makakommunicate ang iban sa ilang sila nga pamilya. So, na-istorya to si Nicole at Sunar nga mga last years po na batyagan nila, bisan temprano sa gani, gintawag sila sang lola nga diri ka mo tingob sa balay nga dako man na balay action art mo. So nagsinahilo to sila dito. 11 na sila action art, may mga kabataan pagdagmay. Mga last 11 na batyaga nila nga gihinagulos lang ang hangin kag ulan. Hasta nga may nagsinggitan nga ang tubig nagasaka na sa pangpang. So, wala pa gid man sila nagwa pa kay white ang iban nagahuna-una nga hindi maging makalabot abi dito sa ilang balay medyo mataas-taas man. May ara sila ganit ang ikaduha nga andana pwede sa kasaka action art. Why sila nagwa as pa nga mga ulola-una last dos nag-decide sila nga 11 nga magwa sa ila sa puloy-an. Kaya nakita nila nga ang tubig ara na nagatulutamwa sa ila sining sulod sa puloy-an action art. So dito na nga nag-decide sila nga magwa. Kag pagwa nila nakibot na lang sila action art nga sumugata sila ang tuman kabaskog nga kain sang tubig action art. Sus. Pero ginpilit nila ini nagainuyatay sila nga makakadto sa karsada. Kay masaylo sila, guro mga isa kagatos ka metros ang kalayoon, nga may isa dito kapuloyan, nga medyo safety sila dito action art. So, nga nagalakap sila nga ang tubig, ang iban lapaw na sa ilang mga utod, kay mga nubo ang iban okay lang. Nabatsyagan sang lola, nga ang ila ginalakpan, ka ginalapakan action art, hindi na semento o karsada. Uy. Kundi tampuhan na action art, mga kahilamunan. Adiyos. Kag dito na nga nag-cramming na sila or nag-rappel na sila action art. Dulom na siya that time. Dulong action art. Wow.
Tapos hanos pang hangin kag buyong-buyong pang ulan sunod sa kay Nicole. Kag dito na nga doon nagratol na gid sila, hindi naging magwanta action art layo pang gadtuan nila nga sa layluhan. So dito na nga may nag-decide nga mansigluwasay ka sa aton kogalingon. Damo na bi. Okay. So pagkabati nga mo sila, nagdesisyon sila nga magsinluwasay sa kogalingon. Why na nag-iluyapay ang iban action art? Diyos. Ining si Nicole, Okay. na nga nakabuhi man siya sa iya siniginikanan. Kag nakita niya ining napatay nga si Laika, nga nagalangoy-langoy, action art, nagapangayo, tabang, kay Mangod lang ni, Oo. si Nicole, mga lapit 20 na, sobra 20 action art. Dinbuligan niya tani, kay ang ining napatay nga si Laika, may dala nga container, nga maka-save ko tani ito sa iya action art. Pero sang ginbuligan na ni Nicole ini, ginbuton niya, siya pala ang nalunod, si Nicole. So dito na nga hindi niya makaya, binuyan niya ang pakaisa niya. Kaya pagbuhi niya action art, why na siya kakita, basta mabatian niya na lang nga nagasinggitan ang bata. Sus. Kag, nasinggatian niya man nga nagasinggitan ang iya sininga lola. Diyos. Nga nagasinggitan nga nagahingalo, action art nga ginaanod, kundi hindi pakadto, hindi islakbalo. So tungod nga why naman nanahinaw si Nicole, ang niya gani nga mga ginikanan niya, alam mo na gani iloy kag mga utod niya, why naman gani makitaan, ang ginimo niya, naglangoy-langoy sa action art. Kag Grabe. nakasangit ini siya sa isa ka lubi nga nagatindog. Nga didto sa action art naghakos. Okay. Kaya nag-amat-amat pasaka sa lubi. Sus. Sang didto na siya sa lubi, nabatian niya man gyapon ang singgitan sang iya sininga lola, ngati siya mismo ambal niya, why gid sa si lola. Kay amat-amat nga nagadula ang tingog niya. So nagalaom siya ngati madisgrasya gid ang lola. Sang dito na siya sa ibabaw sang lubi, may ara gali sang cellphone ang iya sining mga ginikanda, ang iloy niya kag utod niya, nga nagasiga action art ang flashlight sa cellphone. Nga way pagid maayo na lunod, labin do nga dalam-dalam na sang tubig, nagapaninguha man action art. Pagkakita niya, dira lapit naglabay ang iya sining nga ginikanan sa lubi nga iya sining nga nahakos action art. Paglabay dito, naghuna-huna siya nga total ara naman ang ginikanan ko ba, hindi naging man siguro sila maluwas. Ang ginimo ay action art, naglumpat si action art, Uy. ginrisgo yung kabuhi niya sa bahala na niya. Total, kung mabuhi, ginman ko mabuang lang kuguro. May na nga ululutod kami tanan. Sus. Grabe nga istorya sa kabuhi action art mo. Siya naglumpat ining si Nicole, kag naglangoy. Paglangoy niya sa mga katubuhan na to kag mga kahilamunan action art niya kalagba man gani, nga hindi na sila kabalo continue nga direksyon, nalabuot si action art ang iya siniginikanan, Oho. nga duha manghod niya kag iloy niya, brother, kag Grabe. na uyatan. Oho. Pagkauyat, nagtinguha sila action art nga makalangoy, makalangoy asta nga nagsampay sila sa isa ka kawayan nga natumba action art. Pag dito na sila sa kawayan, waay na to sila naghalin pa, bisan na nakadalom sa tubig, hindi naman tang katugnaw, nag-decide sila nga maghakos na lang dito sila hasta nga naghulihul pa ang tubig. Mga kung suro-suro sila mga 5 ka oras, di na siya katakot action art mo. Grabe. Nga hakos nila, pagkita nila doon, alas 5 na nga sila sa naaw na, dito na sila nalipay action art na ara alas lagya po na hakos o naghakos sa kawayan. Ang iban nila ito nga pamilya action art, di ba inasban nga nakahawid man sa iban nga halawiran, kag nagpaaga man action art, nga wala na nag-idog-idog pa. Grabe. Kag nakaluwas sila. Sa pag-adlaw-adlaw na dito nagtanaog sila, hindi mas lagapon makakuan sa tubig, idalom gapon, nagtinguha sila makakadto sa may pulupang-pang, kag naglakas sila action art libot, pagid nagpangita sang ideya kung paano sila makabalik dira sa ila sininga lugar action art. Ang patay nga 13 anyos, nakita nila ini, adjacent lang sa atubang sang ila sining puloyan, sa likod sang isa ka puloyan man to action art,
Dito siya dumasok. Ang lola nila, nakitaan nila, mga lapit 500 metros kung aksyonan ang kalayoon. Halin sa ila, sila nga puloyan nga isa naman ka bangkay. Aksyonan. Ari si Nicole sa iya sila nga pag-saysay, sa pag-pangayon aton sa iya sila nga panahon kayo takay na, nga makaistorya man siya sa ila sila nga experience. Aksyonan. Isang hapon to, mga last 10 naman na lesson na mga Wala ginagsural to, para ko lang gamay ang ako sa interview. Grabe, makasubo klase. Mga pala mo sito nga tayo, okay pa siya, okay tulad ko pag ipakapitan ko pa sila sapa ang bata na maaskol. So, 60 kami ka, nabisigilahan natin yung mga salakyan. Dira lang, pino lang ba sinula nga, wala na sa dalan, ara na sa uma. Ano man, na doon yung gradol na kami man. Kasi pag namon, mataking pagka nangadin sa tuno na naratol sa kami na doon, nanuno na kami logi na ginaan na kami. O ay na, kanya si Talong na nagayaw kay doon nag-ang katubuhan. Kasi ang moto nga nagambar, last ko nga bati sa kay Lula, singgit na lang ako sa pusog. As in, singgit siya, git-git siya ka siya, git-git. Kaya si Lula may ara at ang doon, high blood yun. Kaya blood doon si Lula. Kaya mo to kada sa hindi ginibis to sang tubig daan. Kaya mo to nga, siguro si tumatay, dito na si Lula doon na dilaan. Nagkakon siya na dula sa iyo na. Hindi na dula. Nadulaan naman din siguro sa ginawag. O dito nga natay. Alas 2, alas 3, di ba na... May ara, sa puso. Kaya po, nagulpi ng puso. Dugi na imtok, dugi na dipahog, kami malahaw. Mas ito nga time doon na kaso, nakanakitain ko pa ako napakaisa, which is si Laika. Nakitain ko pa ako napakaisa, kada sa moto ako nalagi buligan. Si Laika pa ako ng buligan, kaya may container siya yung nalaya. May container siya nga dala mo daw na buligan. Basta ka nga balik sa akong manang, hindi ko pag-uwi. Manang daw singgit isa sa akong manang ang mo na siya. Mo to nga, ang akong ginimo, kaya hindi ko naman kaya sa akong ginimo. Tulog ko siya, kada sa nakita ko, may iya nga magulang, nga bitsit ng laki, pero ang laki, ang iya to nga magulang, ginakapoy naman to, pag nariyan, langoy na kami. Oo, dyan na kami nga. Dyan lang gisa may pusti ako, dyan lang yung maglalay na kami. Long story short, Tubig, pakadto dito, pabukid, pakadto pa amo sila. si Lula mo din napisakitaan. Si Lula, dito na nakitaan pagkaaga sa may pinta. Pagkakano ka po? Hindi, alas yan tumingin tay, dadangan kamay. Alas sa may kasulinahan damay. Oo, layo na. Sila kaya, alam na sa likod. Alam sa likod, hindi asin sa likod. Alapit na lang man. May game may ginatan na pala dangan sinungkod. Paano ka muna luwas ko? Pag galing mo kay dito, si Tuwa time nakita ko sila ikabay na nangkip pa na buligan. Ituloy ko pa pagtuloy pilay ka ako ang nauna lugang sa iya. Nagsinggit pa siya sa hapon. Umuto nga pagkaano sito, nadulaan ako sa ginawa. As in, kaya sa araw pag itong sa hapon, may lago pa ni. Ang botso diin ko ni nakwa. Na ang moto kada son, may nasabit man ko sa lubi. Yung dito sa may punta, ang lubi na may lubi na, may kinaga lubi. Pero hindi ka, duwa ka na sa tunga-tunga sa lubi, pero ang lubi ka, payapay na kaya ngangin kusog. So, ang oras ka na naon? Wala ko na. Alas 7:49. Grabe nga pag-saysay, no? Sang pamatyagan ko kung ako naka-witness, kag ako aksyonan ang upod, sining himata kung amo na, ga-witness yun na natabo, pamatsyag ko, lain-lain matsyag guro sini, kurason mo, hindi ka, aksyon ba, iso rin ginotod linya ta? Yes, action na Ate Balikong interview. Mas ka na kapanaog na. Wala nang nakita ko sila ni Mama. Nakita ko sila ni Mama nga ginaguyod nga sing tubig. Ang moto nag-race na lang man ko sa babalingon ko. Kaya kung ako lang isa, dumabuang na ko. Dumubuang na iwa ito. Mama mo dulo. May flashlight sila. Pag ngayon lang ang cellphone na dala ni Mama. Hindi nga lumpat ka? Naglumpat ko kay Daglangoy. I-backflip sila kay ko ba sa dulinda mo ko sa nabalaan. Balahaw, di lumay lang na-apply ko man. Sige ka na pagko. Dito ka naglabay traffic. Naglabay sila nagsabay sila sa current sa tubig. Ang moto nga nagupod na lang may kung nag-backflip na lang po. Wala naman ito nga walo. Hindi,
duwala lang sila. Duwa lang kay doon naghundaman sila kay pangitaon kami nga tatlo kay kami na lang tatlo ang nadula. Oo. Kaya mo to nga giniris ka na meron galingon ko. Dahil layo sa punta ko nalabot pa sila. Magkano na, kung sa lubi man Japon, kami kita suminakitan kami nga kawayan. Hindi na kamudura sila sa piyak na layo. Oo, dito na kami sa may may mga lubi, may lubi ka dason. Dito na kami nagpaano mga alas 5 nga doon nagkita na mo ng na ang... Hindi na kamudura to. Oo, hindi. Sa kawayan, kami nga isa dito layon, nakanan pa kami nga isa ka layon. Mayo ko yung nalunod. Mayo lang din dyan, sir, nga wala nalunod na kawayan. Nakaanod na siya kung ginalagin na siya. Na anod man kadya lang may nakatungtong kami kagang Tatlo ka mo to. Oo, tatlo kami ako Patay na. ang apat ang duwaya ang mata kag ang asawa sang tiyo ko na ano pa niya nagalong pa niya sa piyak ka nagambal nagambal siya sa iyang asawa nga katuan niya kasangitao niya kami umayon kaya sigdatik siya nakakatlo sa iba naman po o do diya ka nagkuan sa nalang ni Raslo kung nagano sa iya mo tong pag laara lang siya dayon kita sila. ang apat ang alas sa tubo nga nagtapas do nagtukok pala yung mga gakpo wala nga wala sila lumos kidasong may kahoy man sila nga nauyatan. Naagahan man po sila. Naagahan man sila. Kay Dubali mga kay pito ka kasama nga ng tatiner sa tubig. Grabe. Oo. Kumoto nga kami ng ito nga apat, nagbuhay-buhay man sila kaya ang isang ang Dubali ang mama sa nga po na po naman nalaki nga ako nagpakaisa ng hindi ka ba lumaglangoy? O daso na ako napakaisa ginakapoy na ginakirig niya siya. Ay, ang atiin, ginakirig na mo. Ito nga nagbatok man, man. Nakatapon na manghod, kapon nga tiya. Nag-silver lang. May ginagambal na ako na kakaisa nga laki nga nagambal na ulit ng na lang niyo ko galingo. Silverain niyo ako galingo. Hindi nyo di, hulta. Wala, Japon. Mga alas 6 kami nga tatlo. Mga alas 6 kami nga tatlo. Mga alas 5 nagamata-mata kami kaya nakita na mo yung nanimisalag naman wala nga gamay lang gidya basta makaano lang kami. Tumoto nga pag alas 6 nakaano na kami sa lubi kaya son tao to duwa ka bilog nga mag-asawa nga gulang. Action na art amo na nga para isayan ni Nicole action art. Tuon man. Ga istorya lang ko sa iya kay na gina-imagine ko kung paano sila nagkalaluwasa sang amo tong baha kay kung ako action bray amo tong kita ako pamilya miyembro gros ang pamilya ko amo man ang himuon ko. Yes, action bisan rescue kita of course rescue ako sing una mo nga ang training sa inyo safety first unaon mo ko galingon mo member sa pamilya mo pero kung makita mo nga mo to hindi mo yan pagrisguhan nga daiban mo kag buligan man. Amo tong ginhimo ni Nicole Actionad kung may mga mula medalya lang, pwede gid taga ang medalya. Grabe. Kay ginlumpat ka na lang ko galingon niya. Actually, sang off-air kay na, or off the record rather, gipamangkot ko sa sling ko, anong tuyo mo nga naglumpat ka para luwason sila? Siya, why naman to sa pinsar niya, galing kay inang ginrisgo yan na lang, amo to ang balyab lang kung magkalaano sila, siya na lang isang mabilin, tumabuang siya, timay na nga ululupod sila aksunar. Makon mo na. Pero nga pinsar sila nga nga nagabihan sila kuno ya kag nag-decide nga nagbiya to sa balay na. Wala din sila action art nagdahom ditong matabo. Pero may ara sa rekorida action art nga ang ginhimo diri ang DRRMO sang Sipalay sa tanan nga mga lugar diri nga wala may bagyo kung kinahanglan mag-evacuate na kamo para langgit nga masigurong kabuhi nyo. So in short, wala nagkulang ang Sipalay LGU sa pagpabalo sa ila action art sa mas temprano pa. Kay ang LGU gani mga 3 to 2 days before para man naglaslas ining si Kwan, si Odette, sila dire naga-meeting man nagahimo man sa mga plans nila karon dapat nga pagahimuon action art. In fact, sunod dire sa kay Bugtae kay na nga nagpang-rescue gid sila action art halin sang temprano pa kadamo sila sang may ginpangkuha sa mga lugar nga baka pro na gid tama sang baha kag landslide nga identified action art
Nagsabisan diin na lang. O galing, sunod sa kay Bugtaing, nga pag-abot sa mga alas 9, alas 10, nga dito na ginagwaswas todo si Bagyong Odette. Naguntat man sila kay mabutang man sa ital-ital ang kabuhi sa mga rescuers action night. Kag nagpanago sila dire sa ila sila nga building dire. Mga alas 4 sang aga nga nagtretawhay na, nagwa na sila kag naglibot-liwat kati ako na as in na-shock siya o sila nga nakitaan nga ang si Palay ang ngalan na lang nagapabilin nga si Palay pero itsura ba hindi na si Palay action night. Grabe na. Nagliliwat ang sitwasyon action night mo sang si Palay nga ini sa proper gid man mismo action night. No? So kung nagapadulog ka na, magpa-picture taking kakarami mo. Kay ilang taon mo sa layo pa lang, bisan skilid siyang taytay, da, magpa-picture ka, kalapad siyang suba. Inablang marami pa yung siyang feeling mo da. Puti ko na mo ni Guro, kalatumbagi na talan ng mga pananom sa kilid. Grabe, action art. Ang ibang gatindog man, pero way na dahon. Way na dahon, kag nagahikililiwi, action art eh. Hindi na maayo ang tiso niya, hindi na amo. At mga humayan, hindi na to kitawan, action art. Ang nagbulos, puro tanan lutak, sang duta. Ay na to, balda na tong pananom, anong pangkwaon mo patubas to man? Awa, ay naging-action art. Ining lugar nga Ma'am Baroto, nga ginsulod ko sining hapon, ang dalan nga 2 lanes, subong ang kilid kag gilid, puro na mga kahoy nga nautod na, basura, may lang hindi basura nga mga plastic, kuno inang mga kakahoyan nga gagmay action art halin sa bukid, dira nagkalalad ko tanan. Okay. Sa mga hinalay, mga sopa, mga refrigerator, na ginauga-uga, action art, para magmala-mala pa. Mga bayo sa kilid ng karsada nga feeling mo daw disenyo ang hinalay, action art mo. Halin dire sa proper sang Sipalay, Pasaka, na dito, sa Mambaroto area, kag ano pa to nga mga barangay sa punta to, amo na ang sitwasyon sa sini nga mga tinion, action art. Okay. Kag mismo man gani diri sa proper mismo sa Sipalay, aga hililiwi action art ang mga building di. I mean ang mga signages, ang mga building, ang mga atop, ang iban kiwi, ang iban nagaloy-loy. Basta ang deformation action art grabe ang nagluntad diri sa syudad sa Sipalay. May ginatawag sila diri nga Sipalay Beach ini siya. Kung magsulod ka direksyon na, trik-trik tahon mo to sa punta, may baybay na to. Okay. Tapos may ngalan nga welcome si Palay. Katahom, kay daw masobra, 1 kilometrong kalawigan, sila sobra pa gani. Daw akalimbawa niya, pinabalang dira sa may area sang bago nga bantayan. Pero mas lain pa gini saya kay ang baybay, asin baybay, gini tubang mo na nga pwede kaya kapaligo, limpyo katamak, so right mo? Okay. Action by, yes, Ben. Ipalutson ko lang niya na yung obligasyon ko, and then balikan takakaroon in a short while. Pwede man action night, pero actually ito lapis po so naging man ng akon sa nga balita. Amo na itong last na lang sa may beach action art nga subong ti mga takahoy na nagkalatumba na mga disenyo niya. Ang old nga daw food court or daw market nila da nag-usdang gid action art. Ang bago nga market nila nagkala before man ang itsura sini action art. So buwasa kay masaka pag ito sa ka lugar atong kung di ko magsalat to Porok or Sitio Kalatong or Kulatong. Dito action art makitaan ang isa ka pamilya nga alleged nga missing 5 sa isa ka pamilya action art. Okay. Pero na subject pa nga i-confirm sang DRRMO kay ginahulat pa Manila pa mo ng report nga nagdangat sa iladri sa sining nga mga tinya. Amo na to initial nga mga balita gikan diri sa syudad sang Sipalay nagtinguan tabuas nga makadiretso kita sa area naman sang Hinubaan. Oto dire ka aksyon ninyo Bugina. Ini sa aksyon Brian mo din nag-report nga aksyon sa din taman nga piras nabutan ka sa among balita kag serbisyo sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Salamat Gidakson, Brian Morden. Sugpunan ta ini dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line.
Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Pasko, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Pasko sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kagayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Account ko ni ang nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang naring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo pa ba ito? Yes. Sa pakatuig. Sabo pa rin matinapo. Subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gathering. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan na resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga basiwala na ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous ring ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig na naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so unati lain-lain rin alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain silang nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa Ilod sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo,
si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station within the Ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, pero dito nakilala to dami. Yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang pagsulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Action Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mga fire patrolman part because the year na nagsulod ko, ito ko nagdamo din po dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamo dito. No? So, that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpalamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Action Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Action Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So,
kami dire sa Action Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Action Radio Bacol. 684 Mas respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetuhon, ha? Kakagido, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Action Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack Balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iya karakter. Kag nga siya magsinig ka nga Jack Balaan Virador, aral sila sa palibot nato. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Action Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB ato mo lang 500 pesos po da kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o tuwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na duro gamwa. Sa anniversary sa ARB magpamati nang base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo anniversary special sa Action Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Sa Action Radio. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time alas 8:23 na. Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon na firing lines sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Moden. Sa balita, sa aksyon. May gabi lang kay Gila Paganas, Arbolida, Martoni, Tonggi, Marge Villando, Ronnie Arculas, Peter Anthony Cabalfin, Marilo Ibsernas, Christian Rivera, kag Marky or Merrick Suarez. Sa katulong pagbasa ko, Riza Alvarez, Cleo Ann Framutupas Doronila, Susan Sidulio Taberno is watching man, kag is Vidal. Ang iban karon naman, dugay-dugay. Sa balita, sa aksyon. Ari sa aton nga linya, unaw nato na tonight sa aksyon Jan Diaz sa patrol. Aksyon Jan? Aksyon Jan? Kabudlay sumungsang communication. No, jutay lang liki. No, malipdan lang jutay kapuno haligi. Hindi dayon ka sulod, no? Sa balita, sa aksyon. Aksyon Jan? Aksyon na flash report na gigandri sa area sa National Highway sakop sa barangay Talok Surad ng Bacolod. Ining isa ka aksidente nga nagluntad sa mga gabi kung sa ining isa ka di pasahe nga bus
iyan ni Road Star Action na Action na Art ang natumba daw diri sa National Highway isang barangay nga sa barangay Talok no sudad sang Bago. Subong nga mga tinion actually ari pa diri ining bus diri kini sa may outer lane dampe may mga damage ang lakon kini according sa report nga nga nabaton may mga pilason na nga gindala sa may ospital. Actually subong nga mga tinion wala na sa na makita ng mga persona o ng mga injured abe na ginadala no pero siguro magsiligit nga natumba so tingon ang salakyan niya ang diri sa may right side ni sa dampi na tumba son na art no okay may ang windshield no may mga damage so kung may mga retake pero lagi nang totally nga nagkaraboka abe kung required mo nga kung nakabunggo ini wala gid man action na art ganun kita mo na may mga damages diri sa may iyang windshield ang sulod sa ni wala man sang nagginual o kurabi nga nagkanaguba amo lang gito galing sa may bintana no dito din palabay ining mga pasahero kag ang driver man mismo no sa ning sanakyan subong ginabot ang din bali din ning direksyon ya din ning padulong so sulod ni siya sa may sudad sang Bacolod halin sa may south going to north direction hindi na yung posisyon subong ali sa may outer lane kumo yung kalanon sang Araneta gawa ni sa kalinya action art ko takadto ka sa Bacolod diri sa may outer lane tampe lapit sa may may gutter dito na no sang salana actually tingin wala to nga makuhaan ng statement ang driver galing kiti according diri sa mga residente sa lugar way na dito ng driver dugin dala sa may ospital no mapulo pa man kota na kita diri sa may mga nakikita diri sa ina o ko nabi ang traffic no sining sudad o kang barangay Talok action art sa subong abi na lang ni na mga emergency responder na nagakay o bala sang ining banting nila sinatang ining makabulig no para makuha ini sa mapatindog ining salakyan na mismo. Okay. Pero ko palang tawon makalakpat makabiyahe pa man ining bus ini. Amo na nagaling wala kita sa balos sa Kalamoon sa mga pilason no. Check to gay ang bago PNP man action na art no. Pero ma'am are de amang patadri sa mga forces area no na pila sa mga nakakita kaina kining accident sa mga gabi yung private tao dili na masyado sa tao action na art no. Ang mga sakay wala na de kaya ito na sa bago tanan ilang to nila adamo puno ni class puno sa kontra no why may nagtabok na lang siya kay Dulom kay way suga inalangalang siya no ginlikawan niya entra niya likawan tigaling na langalang siya mo tao ika lang pero pagtabok nag-apply sa train na out of control siya so puno sir tanan niya mga sulat ang pangko most likely okay siguro siguro ano mao ni Girole no pilason gid man niara man pero minor lang tanan why man kay sa may natagpo nga nasamaran pwede sila kita labay sa bintana gin pagi sa bintana agina sana man sila sa self-expected lang do mga gas lang mayo man kay why man gid may na technical gid nga do na grabe tulong di ka na tulong kay why pakabalik ang suga do why man nakita sa nagatabok do na lang siya ang driver ya kamusta okay lang tanan why man gid ang gas lang gid ila nang kun sa pila ka pasero mga ragro sa 20 euro plus 20 plus euro driver abi amo rin nga gabi nga danda po pwede mga gasolakyan sa labay kung nakang oras tulong hindi pakurente may street light to ang visibility sa mga driver do lubugit kayo ang importer mali nang tanda lang yung sa rescuer tanda ang ginayong nilang truck sang bak na nagakarga tubo
itaguyod para mapabangon nila kag maklear ang dalan kay tungod nang wala kang suga budlight lang nga pabayaan ang sakyan ni ari lang ditaygat. Kita mga minor injuries. Minor injuries lang nang kunina. Kada na area tamo pag sa sakyan mo siguro nga turo traffic. Kaya ano ganito ka rin? Christian Lingamen. Christian Nicole Lingamen. Ano ka rin? Siyang Grelang residente sa Barangay Talok. Christian, ang daming singkyo gina. So, ati Sir Christian, isa dari ka mga nakakita na sa Nagkuhan area. kali, di siya naglikaw sa tao nga nagtabok. Yes, kaya nagtabok ko, no, sa Dalanon. Ganang kiti na lang alang. So, siguro, naka-apply, pag-apply preno, gulpiada, bla. Amo itong na tumba ining bus action na art. Di ko magsining ka puno ining salakyan. Magsining mga pasero, niling ba sa Maaw, most likely. O Bacolod, ang ruta. Amo na ang sitwasyon sa Lodi, kaya na nagtalakilid nito tananap. Nagkati mga, siguro gas kati, sa sabod niya, sa salakyan ng sunod, hindi na mo itong natabo nga wala na control, no? Ako nabi ang talakyan na takilid gulpi ang sunod. Kaya ganaway, sigali mahulog, lapit na las kilid, gali oh? Lapit na lang ginarinig sa gutter. Actually, kumadumduman ko naligan nga bulan na accident, kinili tabo, kay ang ulunan sa action art. So makita mo di sa punta, sinibilang do steel ni sa nga gutter. May gupi na kay gumi aksidente, na naligan nga nagdiretso, bala ang pick up man sa may kalog di dampe. Na, diri sa nagluntad man ang aksidente sa area sang barangay Talok Actionad. Dulong da mo ngayon lugar, dulong action dyan, no? Dulong na bisa ang sa may dalan sa Aliga South to North. Before sang may ara pa supply sa kuryente, ang tabok sinidri, no, may street light. Pero diri mismo yan sa lugar sa aksidente, why diri action art street light and install. Plus pag ginabing dulugo na din nga daan, no, kung dasig ko sa dalagan mo, makuha ka dito na yung buwido, alis babaw. And then pagpanaog mo diri, lapit na sa area sang basta lapit yung transmitter dante, no, sang action radyo. O kita mo pagpatay sa sugado, hindi rin kitaon ang mga sitwasyon diri, no? So kung nga matarion, ari na diri ang tracking nga may karga sang tubo. Amo ni ang mabanting, bala mabutong, no, do mag-serve ta daan, no. Kay higot din nila ang ako kung higot din nila ang gigamit rin nila ang rope, subong nga gabi sa may salakyan sa traka. And butongon action art para mamatindog. Okay lang, hinanay lang siguro, okay na, libla kong golpe nga pagtindog, kag imbes nga diri sa piyak lang ko ang tumba ko ng takilid ni magbalos bala sa piyak, ati ginagawa dito rin nila, no? Anyway, ari man din sa barangay Talok, mga responders man, may mga emergency responder man din nga gikan sa sunod sang Bacolod, nga ari subong gabi. So subong matunion ang bilog nga dalan temporarily gisrat-an na nila kay di mabanting sa truck tree. So ang aton nga mga kakson nga naga-monitor dira base ng experience sila sa traffic pasulod rin sa may barangay Talok amo ning rason action art, no? Bangod sining sitwasyon ining aksidente nga nagluntad sa mga gabi. Lalo na karon ng investigasyon sa Bago City PNP traffic investigator kung naging naman totoo nga natapos silang aksidente sa mga gabi, do may ara sige na pagpahayag kay Mr. Christian Lagdamin, hopefully, no, nga may ara sila sa investigasyon sa dili lamang madugay action art. Sa gyapon, live report gikan diri sa area sa National Highway sakop sa barangay Talok, Asrad sang Bago. Para sa flash report, ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz, kinagatalinga sa totalan nga maka-aksyon sa rin sa mga baying sa Pinas, laboton ka sa mga balita kapag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Sa tanan nga mga travelers nagalabay dira sa area sa Bago, particular na sa Talok, lapit transmitter namon sa Action Radio, basi tingala kamuda, na mabudlay sa paglabay, bangod kay may natumba na alang-alang na wadan control ang driver, nga minibus nga nagabiyahe, ti ato na sa hospital sa Bago, ginpang dala. Hopefully, mga minor injuries man lang kuno to. Okay man lang sila. Ti ambot atong tao, to iya kundi na itong likawan, no, sang driver. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Alas 8:35 na. Maiba na ko gurutoy para action hands para pagbalik ko
Balita na with Action Marlon Hinovia. Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsang ang mga kalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan.
Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga
nagkapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsag ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita Pagdali na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang Pasko isa ka selebrasyon sang dako nga gugma sang Dios. Iniimbitasyon man sa paghatag sini nga gugma sa isa kag isa. Sa sining tiyempo sang COVID-19, kita ginahatagan sang kahigayunan nga mangin alagyan sang dako nga gugma sang Dios. Pagi sa aton pagtatap, pagbulig, kag ululupod na pagpanglakaton bilang simbahan sang paghigugma. Gani, sa sini nga Pasko, wala sing maulihi, wala sang mabayaan. Ululupod kita sa Pasko. Ululupod kita sa paghigugma. Kabay nga bendisyonan kamo sang Dios sa sini nga Pasko, kag ang inyo pagsaulog sang bag-o nga tuig mapuno sang iya nga grasya. Action Firing Line. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 8:49 na. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Pabalik na diri sa inyong palatuntunan aksyon na Firing Line. Pila na gid lang ho ka minutos na bilin. Grabe ang tempo naton kadasig lang. Ihingagawan ko lang sa Aksyon Marlon Hinubia ang balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Oy, ang news gali subong mo. Kundi nagkadto si President Digong, si President Rodrigo Duterte dira sa may Kabankalan City. Ang balita nga may ara siya sang ihatag nga 2 billion pesos each
province, each provinces, kada probinsya nga naigo sang Bagyo Odette. Timayon nga balita kay at least ikwaon to na kay governor. Maybe tomorrow siguro no kay sining gabi kabalo ko medyo sako gining gobernador ta para mahibaluan naton kung ano ini no kag at least may bulig para sa pagbangon sang mga Negrosanon. Ikakita sa naiman no nga si Bagyo Odette ti amo ning epekto niya ho. Actually bag-ulang ko nag-istorya no kay kasatutong de Los Santos da sa may barangay Haba, barangay Kagawad ni siya. Ti problema ay man to may lang gani kay balay to ay man mahapay bo do pariyo man sa balay to no kay Nanay Vilma kay Tatay Boy dira pasalamat kita I am very happy kag salamat kigili kay nung Bik Itabag nga nagkuha sang video das balay nga maayo man at least sila ng Bik dito man naghalin si Kasa Bik si Kwenza ti at least okay sila nanay prong iban to ti kalawas agid. Di kita yung magdugin wipe out ang mga balay. Hindi lang kay haligi, ubos gid. Pero ila ko ni Chay Vilma pungyan na daw lastragid sa nailan. Hindi mo gin mapulong pertegid ang halit no sa Bagyo. Now ingagawon ko lang sa Action Marlon Hinubiya. Damo ni balita niya pero pipilagi lang ang kwaon ko karon na gabi kay bangod may aksidente, pastalok lang respondihan kay ina ang patrol. Sa balita, sa aksyon. Talitali na sa mga balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Let's have Action Marlon Hinubiya. Action Marlon, may gabi. Action Art, plastar ko lang ang executive order again na isyo ni Governor Bong Lacson nga naga-deklara sa Bogos nga Negros Oriental sa idala Action Art sa state of calamity. Bagod mang siling super typhoon nga si Odette. Ining EO sang gobernador kinpermahan sa buong adlaw December 20 kag i-transmit ini sa sangguniang padalawigan para talakayan ang suluhan sa session buwas nga adlaw no laban-laban ang suluhan ti aprobahan na gid man sabati ginakinahalan ng suluhan ang pag-release sang ginatawag calamity fund para ituwang gasto sa response sang provincial government or bulig sa siling napiktuhan ng mga banong kaksunag part sa bahay Southern Negros. Ang pulo problema ang sunart kundi ang pundo kanako sa nagasto na sa COVID-19 response. Pero ang Balde Governor Bong Lacson ang pundo ang sunart kwa oni sa response fund. Okay. Pero siguro hindi na palaligban subong kay ang balita alin sa PIA nag-commit ko no si Presidente Duterte 2 billion para sa mga probinsya nga nalitan sang Bagyo Odette. Yes, Action Art. Oo. Magkapuli-buling na sang dako kag mas maayo kung tanang Action Art nga releasen la madating. Releasen madating. Kay diri sa Quick Response Fund Action Art ana bilin hambal ni Go 15 million na lang. 15 million na lang. So, ang imo sa provincial government, mangita sang source kung din po intention art nakakuha patidugan sa 15 million action art. Subong hambal ni Gov ang Provincial Social Welfare Development na talatapan. Sige-sige, adlaw-adlaw ang pagpaboto sang food pack, relief assistance na ginapadalaman dito sa mga nakalitan nga banwa kag syudad. Ang matabo buhat sa sesyon mapasar sang separado nga resolusyon ng sangguniang panalawigan. Mapasar sa resolusyon kag sa sira nga resolusyon ng SUART ibutanda ang ining ginatawag na price freeze bala SUART. Dapat wala sang pagsaka sa basic commodities plus galing dito kuno sa Sipalay kinubaan to kat tinalbot yung presyok bugas to. Ate agawa na SUART ang resolusyon sa sangguniang panalawigan di na pwede. Correct. Di na pwede kaya may ara SUART sang monitoring team na nga magabantay gid. Plus yan ang ginatawag hoarding. Ang pagtago sa mga yes kinahanglanon
hindi man pwede na, no? So amo na boss, laban-laban ginapok ra ni nga maaprobahan ni kay manti immediate na action art po ang response diri sa provincial government para nga matamat nga makabangon action art ang mga residente sa Southern Negros nga labing apektado sa bagyo Odette. Sa mga adlaw, si Gov Lacson nagsakay na sa helicopter, nagpatagayon sang aerial ocular inspection upo niya ang pila ka mga opisyal sang Philippine Army Action Art. May mga sikat mga personalidad nga nagkadto diri sa Negros Occidental, nagpadalaman sa bulig kay na may duwa ka truck standby to sa runway sang airport sa Silay, may ara nga bugas, kag may karga nga karton nga kan goods action art. What kan now? Report ka na ba tuntang may bisita man diri personal si Vice President Lini Robredo. Si Presidente Rodrigo Duterte amo to pa na action art ang ginapaabot sa runway sa Silay Airport. Pero wagi kami kabalo nga mga media action art nga waay na saya nagpalapit to sa amon. Kay naka-Central Action Art ang event kaina sa pag-abot ng Davao City Mayor Sara Duterte kag ni anay Senador Bongbong Marcos. Dito sa isa ka makatig naton tong balay man nga manapad-napad, no? Nagrelipon to kay nagsugata Action Art ang isip-isip ko lang 14 ka mga incumbent mayors sa Negros Occidental. Anang istorya kay na kay former Senador Bongbong Marcos. Diri na rin Action Art pabalaan kundi ng habyog sa mga incumbent mayors ta kung kandidato sa presidente ang paghambalan. Kag balan ta malibwas, kung balan pa na yun din pabisito na rin, si Vice President Robredo, kung sino naman ang mga incumbent mayors ang magasugata sa saya. Okay. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na Marlon Garabaya, ang ka-action din ka man sa Pinas, labuton ka sa amon, balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa action, sama-sama sa Action Radio. Salamat gid Action Marlon Hinovia, no? Kay Chanchay Okiwara, siling Action Art, grabe gidalit ka Bagyo Odette, kagang ina nga ayuda para sa calamity funds, hindi naman na magtupa diri sa amon kay ila man lang na kurakuton amo ginaang masubo. Hahay, keep safe lang tatanan. May typhoon na naman coming soon, utod galing kabay pa ma'am nga ang imo duda hindi matuod, no? Kay parang ang tao nga buliligan matupa gid sa ila to, no? Kay Ma'am Star Mayo kag Lilia Taton, Ma'am Jinky Dialagdon, salamat gigali sigin padala mo ha nga pamaskwa sa taga Action Radio Bacolod. Ayos, Action Ends tinano ni okay pa, ma-extra na lang ko isa, may time lang bilin na. O te ibo-ubo tanay niyong isaw. Action Radio. Ang inyong mabatian isa ka binayaran nga programa kung ano man. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nila! Apang ang DYEZ Action Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Action Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so natin lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila nga nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una siya na kilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Connie po, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Mala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Action Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station with this ciudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo yun yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Action Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why the main naman-amat ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Action Radio Bacolod. No? Kag bapos sa fire to my part because the year nga nagsulod ko nagdamo ko dito at that time, no, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So nagdamo ko sa nagdamo dito, no. So that's how Action Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Ayos, why na tagaling tiyempo diri sa aton sini nga pagpangalagad iban nga mga balita baong diri sa Bacolod. Pabasang ko lang ni sa Action Hotline kay duty kita gihapon because of the special report nga gintutukan ni Action Brian Moden. Why problema? Basta yung sa ngalan serbisyo publiko, kung ginatawag ang aton pagserbisyo, ara kita gihapon. Kita ay kita basa sa Action Hotline. With Action Henry Espulgar sa technical side, ako naman Action Art Tayhupon. Thank you for joining the show. Mga ka-aksyon, din ka man nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Serbisyo publiko. Aksyon Radio.
sa Bacolod, Aksyon Radio.